to the point. Headliners. Face-to-face classes sa syudad sang Iloilo, padayon sa gihapon nga suspindido subong adlaw. Pagkasunog sang Tata Construction Supply sa Haniway, Iloilo nagbilin sang 13 milyones ka pesos nga kahalitan. Grass fire sa Nabais, Mandurriao naglabot sa second alarm. Tatlo ka mga manugbulkit lipong matapos ginbungguan sang auto sa Haro Vulcanizing Shop, wasak. Labing unang sports complex facilities of Olympic standard, pagatukuron sa banwa sang Haniway, Iloilo. Balita National, ex-President Duterte, liwat na naman gintawag nga drug addict si Presidente Marcos. Kibuloy posible nga nagapanago sa Davao Mountain, suno kay ex-President Duterte. Balita International, North Korea leader Kim Jong-un gindeklar na nga subong ang tion nga manginhanda para sa inaway. Sa negosyo numero sa mga wala sang trabaho nagnubo sang Pebrero suno sa PSA. Sa sports, Antetokounmpo hindi na makampang sa nabilin nga game sa regular season bangod sang injury. Sa entertainment, picture ni Bea Alonso spotted nga phone lock screen ni Dominic Roque. Kag sa extra wow balita, babae giniluan ang nagabuso nga kaupod sa trabaho. Agud nga makalikaw sa mas madamo nga trabaho kon mag maternity leave ini. Tatak RMN. Matahom ang Iloilo, malambing ang mga Ilonggo. Ini ang RMN Straight to the Point News. Mga karadyuman, ari kita sa adlaw na nga Biyernes, Abril 12, 2024. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo. Radyoman Novi Malion Guaso. Radyoman Regan Sugabo Arlon. Dire-diretsong mga balita. Dire-diretsong komentaryo. Sa Straight to the Point. RMN News Panahon. Nagaapekto gihapon sa pungsod ang easterly sukon mainit nga hangin sa nga nagahuyop halin sa dagat Pasipiko suno sa pag-asa Iloilo. Sa Western Visayas lauman ang medyo magaluumo na nga panahon kag may posibilidad na sa malaka nga pagtaliti kag isolated nga pag-ulan dala sang easterly suno sa pag-asa Iloilo. May natubtob kasarangan ang huyop sang hangin sa Western Visayas nga magadala sa makana itubtob kasarangan man nga balod sa kadagatan. Ang adlaw sa Iloilo nagbutlak alas 5:40 kay nasang aga kabagatunod alas 6:01 karon sa hapon. Ang temperatura sa Iloilo subong adlaw yara sa 27 to 31 degrees Celsius. Ang heat index posible magalabot sa 40 degrees Celsius. Tatak RMN. Sa detalye sa aton balita lokal. Kansilado sa gihapon ang face-to-face classes sa tanan nga level sa Iloilo City subong adlaw Abril 12, 2024. Base sa Executive Order Number 054, kansilado ang face-to-face classes bangod sa mainit nga panahon. Ang mga pribadong eskwelahan kag higher education institutions nga sakop sa teritoryo sang syudad ang mahimo nga magpatuman sang face-to-face classes kon may pasilidad nga maka-accommodate sang on-site learning sa tion sang tuman ka init nga tiempo. Samtang epektibo naman Abril 15, 2024, ang desisyon sa pagpatuman sang face-to-face classes ang itugyan na sa mga school heads, officers in charge kung ang ila eskwelahan ang may nagakaigo nga pasilidad nga maka-accommodate sang on-site learning sa tion sang extreme heat conditions sa mga public elementary kag secondary school sa syudad. Adoptaron ang pronouncement nga nakabutang sa Division Letter Number 5 Series of 2024 nga ginpagwas ang Schools Division Superintendent of Iloilo City nga napitsan sa Marso 25, 2024 nga nagareiterate sang pagpatuman sang learning continuity plan sa tion sang extreme heat indexes o kon indices. Sa pahin naman sa mga pribadong eskwelahan sa syudad, mahimo silang magpatuman sang face-to-face classes kag natugyan na sa ila school heads o kon administrators. Sa college level, lakip na sa graduate schools ang suspension sang face-to-face classes ang ibili na sa school heads o kon administrators. Sabi ang kabahin naglabo sa 13 million pesos ang inbilin nga halis ang sunog sa Tata Construction Supply sa Barangay Aquino Noblesa West, Haniway, Iloilo, agas ang Huwebes, Abril 11, 2024. Sunog kay Municipal Fire Marshal SFO3 Jonathan Pacificar nga nagdanga sa third alarm ang among sunog.
bangos sini na augment ang pila ka mga fire truck nagikan sa Banwa sang Mina, Badyangan, Lambunaw kag Kabatuan para mapalong ang kalayo. Nagdangat man sa 5 ka oras ang away sa mga bumbero sa kalayo antes nila gindeklarar nga na fire out ang sunog. Dugang pa ni Pacificar nga construction supply nga nasunog ang himo sa light materials kag ginapanagiyahan ni Mr. William Ilagan. Nagsaka sa second fire alarm ang grass fire nga nagluntad sa Sitio Asinan, Barangay Nabaes, Manduriao, Iloilo City kahapon sang hapon. Ginabanta nga sa yara na sa 500 square meters nga kailamunan ang ginlamon sang sunog. Malayo naman sa pamalay ang sunog nga wala pa natumod ang rason. Samtang nagluntad man ang isa ka grass fire sa boundary sang Antique kag Iloilo matapos sa pahayag isa ka pumuluyo ang nagdabok sang basura. Sa impormasyon gaging palabot sa RMN Iloilo, apektado sang sunog ang malapad nga porsyon sang bukid nga sakop sang barangay Sinugbuhan, San Joaquin, Iloilo kag San Francisco Aninii, Antique. Lipong kagpilason ang tatlo ka mga manugbulkit matapos ginpangsalakay ang mga ini sang isa ka auto sa Barangay Lopezaina, Haro, Iloilo City last 2 kahapon sang hapon. Wasakman ang vulcanizing shop nga ginamanage ni Jorhen or Joren Novillas, 28 anyo, sa mga lugar sang inarado sang Toyota Range. Ginkilala mga biktima nga Kanday Edmond Sigovia, 47 anyo, sang Bago Negros Occidental, Jose Sani Candido, 56 anyo, sa Ungkaharo, kag Raymond Tales, 28 anyo, sang Bacolod City. Nakalikaw naman sa insidente si Romeo Barcelona. Sunog kay Barcelona, nagapungko sila sa gwa samtang nagahulat sang customer sang nang arado ang auto. Nag-atras na si Mr. Rex Donasco, ang presidente sang Association of Stall Owners and Transit Vendors o kon Astraben. Sa iyagin pasak ang kaso kay Iloilo City Mayor Jerry Trenya sangot sa kontrata sang syudad sang Iloilo kag SM Prime Holdings sa redevelopment sang Iloilo Central Market. Sa iya sulat kay Trenyas nga nabaton sang opisina sang alkalde sa itong Marso 26, 2024, nagpangayo sang pasaylo si Donasco sa iya sala nga pagsuporta sa kampo sa mga nagapamatok sa redevelopment sang merkado. Suno kay Donasco, ginkasubo niya nga napiktuhan gid ang ilang pag-abiyanay sang alkalde. Ginako man ni Donasco nga ginakahidlawan niya ang panahon nga mahapos siya makabisita sa alkalde sa iya opisina. Ginpaibalo man sini nga wala na siya nagatambong sa mga hearing sang kaso nga pending karon sa branch sa 39 sang Regional Trial Court. Samtang ipaig naman ni Attorney Joseph Eduard Areño sang City Legal Office nga dapat mag-file sang formal nga withdrawal sang kaso sa korte si Donasco, agud mauntat na ang proceedings. Matandaan nga ginpaanal ni Donasco ang kasugtanan sang syudad kag SM Prime Holdings. Magluwas kay Donasco nag-file man sang kaangay nga kaso ang isa pa ka grupo sa mga vendors sa Iloilo Terminal Market nga gina-redevelop man sang SM Prime Holdings. Tatak RMN. Oras alas 6:12 sang aga, break anay sa balita. Mga peta, magsanton plus sa coffee mix ang inyo kape nga stomach friendly. May ari ini sang soya nga maayo nga source ang fiber nga nagabulig sa aton nga digestion kag mayara man sang balunggay nga may mataas nga antioxidant properties sa gadawayo ng mga free radicals nga nagadala sang balatian sa aton lawas. Santon plus coffee mix, may kape ka na, may bulong ka pa. RMN. Kinsabat ni Honorable Almar Marfito ang chairman sang Committee on Ways and Means sang Sangguniang Bayan sa Dumangas ang reklamo may pinilian ang Bids and Awards Committee sa Dumangas sa pagpili sa mag-a-operate sang piriyahan sa kapistahan sa Ilabanwa sa bulan sa Mayo. Sa interview sang RMN Iloilo, gipayag ni Marfito nga ginpatawag nila ang Technical Working Group para mapaatag kung nga isa lang ang bidder nga nag-qualify agud mag-operate sang perya sa Ilabanwa. Ini may kantana sa reklamo sang tag-iya nga si Jovi Bobot Siquesa sang 5-star mobile carnival amusement sa pag-disqualify sa iya bilang bidder sa piyaka kompleto man ang dokumento santo sa guidelines nga ginpagwa sang Banwa. So ginpatawag na lang namon ng ang technical working group to explain. Okay. Nga nga may ara kamo ginfield, may ara kamo nga gin-disqualify. Kag nga amo lang ini ang na-qualified para mangin makasulod sa bidding. So lone bidder na sa sari, isa lang na-qualified nila.
ang pahayag ni Marfito. Patag sini siya ang officer in charge sa opisina sang alkalde sa ilaban wagani wala siya magka-preside sang amungation. Subong man naibaluan niya nga suno sa TWG may kulang requirements si Sikesa, rason nga na-disqualify ini. No, kulang sila sa requirements. Anong requirement nga kulang? So that's why sir, para medyo klaro gid at that time, mayo gid siguro ang mga natungdan na makasama sir. Oh, according sir sa technical looking group, amo na siya ginagin ba siyan sila tungod according nila kung na perya lang gid siya qualified ang 5 star. Pero tungod sa bazar, dira sila kung may kulang requirements. Si Honorable Almar Marfito ang chairman sang Committee on Ways and Means sang Sangguniang Bayan sang Dumangas. Tatak RMN. Ang balita ngayon na batian, dulong sang Santhon Plus sa Gold. Mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Himo sa Mangustin, Malunggay, Marguso, Ahos, kag Spirulina. Makabulig sa high blood, diabetes, kag sa mahig kong adugo nga nagadala sang balatian sa aton lawas. Santhon Plus Gold, mabakal sa mga butika, kag sa Yes to Health Wellness Center sa Yolo Street, Iloilo City. RMN. Nakitaan sang sexual abuse o kon positive nga ginhimuslan ang balong na sapuan antes ginpatay kagintago sa kahilamunan sa barangay Tambong, Miagaw, Iloilo sang Abril 6, 2024. Ang biktima mo si Marivic Felicissimo, residente sa amuman nga lugar. Inyang gin-confirm ni Police Captain Francis Lumahan sa inisyal nga resulta sang autopsy nga gin-conduct sa biktima. Suno sa hepe, hindi pa sinimapatpat ang iban pang detalya sang autopsy result kangay sang kon may mga naagom nga pila sang biktima, tubtog nga wala pa nila nakaptan ang dokumento. Ginaprepara naman suno kay Lumahan ang mga papeles sa pagpasaka sang kaso sa suspect nga si alias B-Boy o kon si Kenneth Paguntalan nga hasta subong nagapadayon ang monitoring sang kapulisan kun diin ini nagpalagyo. Tatak RMN. Oras sa 6:16 ang agang balita ng inyo nabatian dulong sa inyo sang Yes to Health Wellness Center sa Yolo Street, Iloilo City. Bisitahi ang aton nga mga alternative doctors nga nagtuon sa alternative medicine dira sa Yes to Health Wellness Center. Tandaan ang balatian kinanglan buligan mo man. Lifestyle change sa aton kinanglan pero kinanglan mo ang aton nga mga health codes nga ra sa Yes to Health Wellness Center. Basta sa kayong lawas mo, don't say no, say yes. Yes to Health Wellness Center. RMN. Magaradyo man, City Health Office nag-attag nga safe magbiyahe sa sudad sang Iloilo sa piyak sang pertussis outbreak. Kasama mo sa balita, Radyo Man, Joel Franco. Hindi dapat magkabalaka ang mga gusto magbiyahe sa syudad sang Iloilo, ilabi na mga turista sa piyak sang deklarasyon sang pertussis outbreak. Suno kay Dr. Maria Jennifer Anseno, National Immunization Program o kot INIP Coordinator sang Iloilo City Health Office, safe sa gihapon magbiyahe sa syudad sang Iloilo, bisan pa nga may deklarasyon sang outbreak sang among sakit. Pahin ni Anseno, kinanglan lang nga sundo ng safety practices, agod may duga nga proteksyon batok sa pertussis. Panugyan ni Anseno, sundon ang inatawag nga cough etiquette, nagmagsuksok sang face mask sa mga lugar na madamos ang tao. Dugang pa ni Anseno, dapat ikawan man ang mga matao nga lugar. Panumdom ni Anseno nga ang mga kabataan nga nag-edad sa 0 to 12 months kag 12 to 15 months nga hindi bakunado ang makabig nga ara sa risk group bagod mahina ang ilang immunity. So wala ka man gidya kay because it is a disease sa mga infants. No? As the usual, cough etiquette, di taman na pag lipatan niya to wear mask. And then kung may ginabat siya, gidya na yun, seek early consultation. And do not go on congested places. Bala, para nga kay dira ginaya ang hapus ang latnanay because it is airborne. So wala sang dapat kang lokal nga magbiyahe ka sa Iloilo City? Wala gid. Oo, wala gid. Kasi kung lataw mo ang cases nato hindi mo na wala kadamo compared with other cities. Sa karon, nagdangat na sa 1,200 ang nabakunahan sang City Health Office sila Outbreak Response Immunization o CONORI na nakafocus sa mga barangay nga may kaso sang pertussis. Dilagi pa ini sa mga barangay sang San Jose sa Arevalo, Benedicto, MB Chanova, Hagdaytay Zone 2 sa Haro, Boulevard, Kalumpang, San Juan, kag North Baluarte sa Molo, kag Oñati de Leon sa Mandurriao. Si karon may siyam na kakonfirmado nga kaso sang pertussis ang syudad. Balita nagikan sa Iloilo City Hall kasama mo sa RMN DYRI Iloilo, Radyo Man Joel Franco, Tatak RMN. Tatak
RMN. Sa mataas nga blood sugar level sa lawas, kinanglan mo ang DTX sa 500. May ari ini sang Ampalaya nga may quarantine nga nagabulig panubo sang blood sugar level sa aton lawas. Kag kung kulang ka naman sa fiber, fruits and vegetables para sa antioxidants, sagun maway ta mga free radicals, kag layo kita sa balatian, mag DTX 500. Kag ipares nyo ini sa Mighty C Alkaline and Acidic, hindi mahirap sa tiyan nga vitamin C, gapabakod immune system, kag nagapalikaw sa allergy. Mighty C kag DTX 500 ang aton kombinasyon sa maayo nga panglawason. Sa piyak nga bahin, mga karadyuman, pagbulag sang Negros Occidental sa Western Visayas, Prisaa, dakong epekto suno sa Prisaa, Iloilo. Kasama mo sa balita, Radyuman Mon Kapalihan. Dako ang mangin epekto sa Private Schools Athletic Association o kon Prisaa Iloilo sa pagbulag sang Prisaa Negros Occidental sa Western Visayas kasunod sang plano nga pagtingob sang Negros Island Region. Suno kay Mr. Dems Toledo, Sports Coordinator sang University of San Agustin, may epekto sa hampang kag sa financial ang pagbulag sang Negros Occidental sa Western Visayas Prisaa. Pahayag pa ni Toledo nga madamo sang maayo nga player ang Negros Occidental nga nagabulig sa pagdominar sang Western Visayas sa tiyon mag-abot ang National Prisaa. Basically, ang epekto hindi lang sa aspekto sang aton nga preparation, but of course, it would greatly affect siguro sa aton nga performance. Okay. For the time being the national overall champion ang WB Prisaa, in the absence of Negros, mamba kita nga still WB Prisaa with the participation sang four provinces, Aklan, Iloilo, Capiz, and Antique, we are still very competitive. But yet, kung tanawang ta, way back siguro 6 years or 5 or 8 years ago when we have the National Prisaa in Zambales, when NIR participated as NIR, they ranked number 3 in overall champion. So if you try to look at that statistics, mambaga nga, ang NIR has also a force of its own. Sa piyaksini, ginpahayag ni Toledo nga may mga adjustment sila kag pagbag-o nga himuon sa palabuton bangod sa pagbulag sang Negros Occidental Prisaa sa Western Visayas. Ginkonfirmar man sang opisyal nga sa palabuton nga Western Visayas Prisaa, hindi na mag-upod ang Negros Occidental sa ila kag mangin independent na ini sa pag-abot sang National Prisaa nga hiwaton sa Bicol Region sa palabuton nga bulan sang Hunyo. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo. Radyuman Mon Iales Kapalian Tatak RMN. Tatak RMN. Oras alas 6:21 sang aga sa piyak nga bahin, labing unang sports sa complex facilities pagatukuron sa Banwa sang Haniway Iloilo of Olympic standard. Kasama mo sa balita, video report, Radyuman na Flo Navarrete. Formal na nga ginpatigayon ang groundbreaking ceremony sa pagtukod sang labing unang sports complex facilities sa Banwa sang Haniway adlaw sang Huwebes, Abril 11, 2024. Gintambungan ini ni 3rd District Congressman Pravin Sobiluilo Lawrence Nonoy Defensor, Oswag Ilonggo Party List Congressman Jojo Ang, Haniway Mayor Paulino Paul Parian, kag iban pa. Suno kay Congressman Defensor nga ilagin punduhan sang 80 million pesos sa unang nga pay sa pagtukod sang pasilidad. Pangitaan gid sang pundo ang Haniway Sports Complex. Maswerte man kita kay nakakadto diri si Congressman Jojo Ang sang Uswag Ilonggo Party List. Nakita iya ang site kag paagi sa iya kapisan, nakakita gid siya sang initial nga pundo nga 80 million for phase 1 of the Haniway Sports Complex. Now we have the very first ever Olympic stadium, Olympic track oval, dugangan ni namon Olympic size swimming pool and dorm facilities and training facilities para ang 3rd district maging sentro sang sports for the province of Iloilo. Target nga matapos ang among nga proyekto antes pa man matapos ang tuig 2024. Ginpromisa man sini nga samtang siya pa ang congressman sa tertiary distrito, ang tanan nga dalagko nga pundo ibubo ini sa Banwa nga iya nga nasakupan. I want to see Haniway as the sports capital of the 3rd district and central Iloilo. Diyan nga pasilidad our Olympic track oval, our stadium, and soon our Olympic swimming pool, our dormitories and training centers.
we improve the quality of our sports facilities. The sports facilities that we also elevate our athletes para maging matinalakon kita sa mga provincial, regional, and national meets sa bilog na pungsod Pilipinas. Paghangkat ini sa amon na dapat dumdumon gid namon nga arat kami sa pwesto tungod sa inyo. Kagpaghangkat ini nga kun ano ang huay naton matinawan ng mga mayad nga proyekto pagserbisyo dapat matirawan kakabataan kahiway kag-tercer distrito. Project namon ni Congressman Jojo Ang sa bilog na 3rd district. Salamat gid sir. Kay halos nagdoble ang pondo ko sa bilog na 3rd district tungod sa Uswag Ilonggo. Wala sa ibang nga party list nga nakatupong pakita sa kahuning nga programa kag proyekto sa atong distrito kundi sa sulod lang sa duwa ka tuig tanang nga party list nga nag-agid rin na labawan sa Uswag Ilonggo sa bilog nga probinsya sa Ilonggo. Amo ina nga sampang ako ang congressman sa 3rd district. Ang pinakadako nga pondo sa 3rd distrito ibutang ko sa panwa naton tuig-tuig. Padayon man ang paghatag sang bulig sang Uswag Ilonggo party list kagini ang ginpasalig ni Congressman Jojo Ang. Nakita diri sa buong sa 3rd district sa Banwa sang Haniway nga nag-upod sa pag hiwat sang ato nga groundbreaking ceremony sang ginapatupod naton nga sports complex facilities para diri sa 3rd district, no? Kaupod kay Senator kay Congressman Honor Defensor and Governor Toto Defensor sa ligin ninyo nga ining aton nga Uswag Ilonggo Park List nga nagarepresentar gid sa mga Ilonggo, no? Magatingwa kita kung ano pagid ang mga proyekto kag programa, no? Especially programa nga para sa mga less fortunate nga mga Ilonggo nga mapuslan nila. Tuman naman ang pasalamat ni Mayor Paulino Paul Parian sa gobernador sang probinsya kag sa mga congressman bangod sa bugana nga proyekto nga ila nabaton. Hindi masakab ang kalipay natin kay ang ginahandam kang mga haniway nun na makapatindag ka sports complex na tuman doon. Nangin matuod doon ang dalamguhan nun paagi kay Congressman Jojo Ang of Uswag Ilonggo kag kay Congressman Lawrence Defensor of the Solid 3rd District. No? So ang dyan nga facilities na no, makaserve hindi lang sa Banwa Haniway, sa mga haniway nun, kundi sa bilog ng 3rd District of the Province of Iloilo. Ang lugar na gin-purchase kang Banwa sa mga family kadikin niya, mga 2 hectares lang na kasamang pro. No? Ang patindugan kang facilities ka lang. So by this time, ang initial nga pundo nga ginhulog ni Kong Jojo kag ni Kong Lawrence is 80 million. Ang compost lang kang atan nga oval kag grandstand. Phase 1. Sa phase 1. Ang phase 2 na ang football field, iya naman ni Gobernur Toto Defensor Jr. Kagina nabatian naman nga ang swimming pool, Olympic size, matindog doon sa 2025. Pagatukuro ng sports complex sa sulod sang Haniway Comprehensive National High School sa Barangay Damuong Haniway, Iloilo, kag nagdangat naman sa duwa kay tarya ang kalaparon sang duta nga patindugan sang pasilidad. Ang ini nga pasilidad ang isa lamang sa madamo na nga gintukod nga proyekto sa tercer distrito pinaagi sa pagimakas ni Congressman Defensor Congressman Ang kag Iloilo Province Governor Arthur Toto Defensor Jr. Balita nagikan sa Banwa sang Haniway Iloilo kasama mo sa DYRI RMN Iloilo Radyo Man Flow Consumo Navarrete Tatak RMN. Tatak RMN. Ang balita ang inyo nabatian dulong sang NANS Herbal Capsule, makabulig sa high blood diabetes kag bad cholesterol, makabulig man sa pagtinlo sang aton natay kag pagpanami isang sirkulasyon sang aton dugo. Ini ang nagapanami man sang kondisyon sa aton baga kag bilog nga respiratory system kag siya lang ang may FDA approved nga brewer's yeast nga ilukaw niya ka sa mga sintomas sa trangkaso. Ginkombinar pagit sa iban nga mga healthy nga ingrediente kang isang oat, garlic kag
Vitamin C. Nans Herbal Capsule, ang number one sa Mindanao, Arena sa Iloilo. Mag-Nans na kamo. Arimin. Ang oras, alas 6:28 sa aga. Sa detalye naman sa Balita Nasyonal. Liwat nga gintawag nga drug addict o kun addictos ni former President Rodrigo Duterte sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa isa ka press conference sa Davao City kagabi, gipaig ni Duterte nga nakita niya ang listahan kag ebidensya nagikan sa Philippine Drug Enforcement Agency sang siya pa ang presidente kag manginsang siya ang alkalde pa lamang sa Davao City. Sa kamong ation, wala lang niya iniginatagan sa importansya bangod nga ginatugyan niya sa otoridad ang ila trabaho. Inako man niya nga may salaman siya sang una nga wala niya gimpadakop ang presidente. Apang ipahayag man ni Duterte nga luyag lamang niya nga proteksyonan si Marcos sa ginakabig niya nga abyan. As early as hindi pa ang presidente. Nung presidente, mas lalo ko nakita. I saw it again. But yung dito sa Davao, because alam mo, ano talaga ako sa droga, pinakita nila na si Marcos nandoon. Hindi ko binigyan ng importante. Ang sinabi ko lang sa kanila, trabaho lang kayo. Huwag na ninyo akong isali na lalabas na personal akong magalit kay Marcos. I do not need it. Sa Sabat, Sandam, Laglang, Sampedeya, wala sa listahan si Marcos. Gipaig ni Duterte nga ginpanginwala lamang inis ang ahensya bangod nga siya ang nagapungko subong nga presidente. Pero yung mga Pedeya reports nila ngayon na sinasabi na hindi totoo, natural yan, ma'am, kasi panahon ni Marcos. Ano agency in government can go head-to-head with the president sa bagay na yan? So sinusupress yan. Matandaan nga sa nagligad nga Enero, gintawag man niya nga bangag ang presidente. Sabat naman sa presidente, posibleng epekto lamang ini sang fentanyl. Ginakusaran man niya si Marcos nga madamo sang kasaypanan bilang pangulo. Ginpadaman man niya nga ini nga ang militar ang wala sa idalom sa iyang command kag control kag ginpanugyanan nga islan ang mga pulisa kag kun indi magalupok ang ini. Sinasabi ko lang kay Marcos ngayon, marami kang ginawa na hindi tama. Kaya nagre-reklamo ako kasi alam ko at do not continue committing so many mistakes because one day puputok yan. Maniwala. Military is not yours. Walang loyalty lang military. Yung mga generals na malapit lang sa iyo, pero by and large, ang military nakatutok lang yan sa tao, including the police. Ang kabahin sa pahayag ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Tatak RMN. Ang balita ang inyo nabatian, dulong naman sa inyo sa D3 Bio. May extra virgin coconut oil ka na, may vitamin D3 ka pa. Manggarano nini sa good cholesterol nga masilig nga pagwa. Ang bad cholesterol sa aton lawas, sagod makakalikaw kita sa pagbara sa aton kaugatan. Wala kita sang risgo sang high blood, heart attack, kabisan pa ang stroke. Gani para protektado, mag D3 Bio. Mabakal sa mabutika, kag sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Arimin. Nagapati si Anay Presidente Rodrigo Duterte nga posible nga nagapanago lamang ang televangelist nga si Apollo Quiboloy sa propiedad sang Kingdom of Jesus Christ sa Barangay Tamayong sa Kalinan District, Davao City. Gimboyag ni Duterte ang posible na hamtangan ni Quiboloy matapos ginatagan niya sang advice ang kontrobersyal nga pastor nga nagapangatubang sa maddamong a warrant of arrest order nagikan sa Regional Trial Courts kag sa Senado. Ginpayag man niya nga posible nga nagapanago si Quiboloy sa KOJC compound sa Buhangin District malapit sa Davao International Airport. As a lawyer, I would say that you can go to court and fix your case and post a bail bond. That would be an option. But you do not think that you will get a fair deal with this administration because you have been talking about Marcos and everything. Huwag kang lumabas dyan sa Tamayong. Nandyan lang yan sa Tamayong. Malaki lang ang Tamayong. Ang kabahin sa pagpayag ni Anay Presidente Duterte, apang nipandaman ini nga dako nga pagpanghangkat ang pagpangita sa otoridad bangod nga ang Barangay Tamayong ang malapad ka kinanglan ang isa ka search warrant sa tag sa kabalay nga ipaidalom sa inspeksyon. Let me educate all of you. Ang Tamayong malaki yan, sa loob maraming bahay.
make sure na sa isang bahay nandiyan siya. Because for every bahay, it should be a different search. Hindi mo pwede ma-search ang bahay na yan at maghanap ko kay Pastor Kibuloy. You would have to get another writ. Iba-iba yan. Marami yung bahay na yan. Mag-ikot siya dyan. Maghabulan kayo. By the time na matapos na napagod ka na, you will become a member of the Jesus Christ. Ginpanginwala man niya nga ginatago niya si Kibuloy sa iya balay. Payag pa niya, hindi niya pagbatunon si Kibuloy kung magsungka ini sa iya. Ginpatag man niya nga ang iya papel bilang administrador sa Kingdom of Jesus Christ. Sama tayo doon sa bahay ko. And if you can find Kibuloy there, I'm raising the ante. Ano ba makana po binigay ng 100? I'll make it 200,000 or 300 or even 500. Ibuhos ko na lang yung pera ko para maligaya kayo kung makita rin si Kibuloy. Bahay ko. Okay, Pastor. Pastor, ikaw naman ang wanted. Huwag mo akong damahin dito. Prosecutor ako tapos. Suno pa sa anay presidente, kinanglan siya samtang nga wala si Kibuloy agod nga ma-preserve kag hindi mauyang ang ginatawag niya nga Kingdom of God. Tatak RMN. Oras sa 6:34 sang aga, ang balita ng inyo nabatian dulong sang Doctrisy Max ang inyo 3-in-1 nga vitamin C, may vitamin C, may zinc kag may 1000 international units ang vitamin D3 ang inyo triple action formula nga naghatag sang all year round protection batok sa mga balatian. Tandaan, Doctrisy Max. RMN. Sa balita international, ginanunsyo ni North Korean leader Kim Jong-un nga hindi na kun inina ang tion agud mangin masanda sa inaway sa iya pabisita sa main military university sang pungsod. Gipaig ni Kim nga madamo na sang i-establish nga geopolitical situations nga nagapalibot sa iya pungsod. Suno sa KCNA News Agency, nagpadulong si Kim Jong-un sa IOL University of Military and Politics nga mo ginagabing nga highest seat of military education sa North Korea sa nagliligad ng mga tinuig ipasangkad pa sa North Korean weapons development sa idalom ni Kim kang nagapakig-alyansa sa Russia nga ginaligar na bulig sa Moscow sa inaway sa Ukraine kabaylo sa pagbulig man sinis sa strategic military projects. Nagpasalig ini sa university staff kay sa mga estudyante nga sa tion nga ang kontra magpili sa military confrontation sa ila. Ang Democratic People's Republic of Korea ang ilimapunggan sa pagdeal sa death blow sa kontra pinaagi sa paggamit sa tanan nga yara sa ila. Subong lamang nga bulan gipangunahan ni Kim ang test launch sa bagong hypersonic intermediate range ballistic missile gamit ang solid fuel nga suno sa mga analyst magapabaskog sang abilidad sa North Korea sa pagdeploy sa missiles. Ginakusaran man sa North Korea ang US kag South Korea nga nagadabok sa military tensions pinaagi sa papatigayon sang war maneuvers kadungan sa papatuman sa mas mabaskog nga military drill sa nagligad nga mga binulan. Nagalambal ng mga utok pulbura. RMN. Tatak RMN. Ang balita ngayon na batihan dulon sang Pomiti Capsule ang inyo anti-cancer specialist. Ang Pomiti ang ginarecommend kag ginareseta sa mga medical doctor sa Life Extension Medical Clinic kag ini ang rekomendado para sa tanan nga nagaedad 16 years old pasaka kag highly recommended good for cancer prevention and protection hilabi na sa mga pasyente sang breast, colon, cervical, ovarian, endometrial kag prostate cancer. Kag ang Pomiti ang registered sa Philippine Food and Drug Administration kag himo ini sang Confluence Health and Wellness ang exclusive partner sang Life Extension Philippines ang aton fighting chance batok sa cancer. Pomiti Capsule. RMN. Sa aton pagbalik mga karadyo man, balita sa sports, numero sa mga Okon Antetokounmpo hindi na makampang sa nabilin nga game sa regular season bangod sang injury. Sa entertainment picture ni Bea Alonso, spotted nga phone lock screen ni Dominic Roque. Wow, tinagbalikan ay naguro eh. No. Kasi kung wala man nagbalikan ay, pero ti luyag niya lang ibutang. Wow, sa tindog ni Bea, hindi saksara mag-ilis phone. Sa extra wow balita, babae, giniluan ang nagabuso nga kaupod sa trabaho, agod nga makalikaw sa mas madamo nga trabaho kung mag-maternity leave ini.
Sa ato naman nga health news, pagsulod sa air-conditioned room, halin sa initan, makatugag gidman, balasang trangkaso. Sa Mr. Cagnesis, wae sa expenses, pag-focus sa gusto sang customer, makapayo sa negosyo. Sa labs ko, si Mother Earth Indoor Plants, makadalas ang preskang hangin sa sulod sang opisina. Ini kagiban pa nga mga balita sa aton pagbalik. Standby sa makadali magabulosanay ang aton nga online greeting supod sa aton Boss Idol. Oras sa 6:38 sa aga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Online greetings supod sa aton, Boss Idol. Good morning mga lodi, mga pitmalo. Ari na ang inyong mga pagpanamyaw upod sang inyo, Boss Idol. Matsag ko na ubos na ang bulak-bulak nga pulo. May duwa pa ko galing kay Way Malabhan. One week tani ni mo. Good morning sa kay Jasmine Galilea Facultad, kay Mary Ricabar, kay Hermie June Solas Toledo, kay Jade Ensia, mayong agaman kay Dada Flores, kay Richard Carigaba, kay Warner Arroyo, kay Marlon Sobrevilla, kay Tutong Gomez. Ginatamya man naton si Isaias Datuon, kay Lori Bajan, kay Joed Guillermo, Karisma Alagao, kay Nonoy Costi Castor. Good morning, ma'am. Kay no, good morning, Nonoy, kay Tudy Roga, kay Jenna Hinaro Jr. Cercado. Oy, kay Leo Ariola, Boss Leo! Kamusta ka naman dyan? Okay ba yung mga lagay mo dyan? Nandyan sa ngayon sa Metro Manila eh. Kamusta naman yung lagay mo? Yung lagay ko okay din. Good morning kay Nice Paligomba, kay Edward Gamarchal Leda, kay Jack John Sabando, Joffrey Navarra. Mayong aga kay Rami Padisyo. Si Rami, good morning ha. Loe Marco Marquilier, Marlo Hilado Masisado, Nini San Presya, kay Rica Joy Lumansang Hinete, kay Rene Abacayen Talento, Marian Malio Lucero, Ray Villalobos, Russell Soles, Pahi Castro, Sigmaruan Catalan, kay Ray Rico, kay Jillian Dusaran Martinite, Ramil Pamilyaran, Helen Sanjego, kay Nung LD Dolorfino, LD, good morning ha, Dig Almirante, kay Ma'am Luz Trifalgar Barreto, from Virginia, USA. Ma'am Luz, good morning. Gabida subong sa US. Sa kay Zelda, kay Nuway Di Montaño, kay Rose and Grace Villanueva, kay Butstan, kay Lorena Marin, kay Lina Subigka Tolentino, kay Shostander. Sir, good morning. Aga pagabugtaw. Kay Cecilia Gustilo Medes, kay James Arroyo, Nino Vib GS, Fritz Valencia, or Valenzuela, kay Charm Gabileo Paras. Good morning. Sa kay May Bacos Latap, Rod Tibubos Hilugo, kay Basa Roderick, maayong aga. Sa way kumatamyo, ginatamyo ko kamatanan sang good morning! Sa diin ikaw na ang biktima, pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala, basi biktima ka na sang gaslighting. Masami makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga nga gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini? Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gaser sa ilang nga balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni mo lang na imagination mo lang na iya no gahalusinit kaya buang ka amo na so asta nga na imbibe sang wife nga ay hala dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko no do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako no so na doubt niya iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon ka experience. So, dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight.
Una, may intensyon o kun may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kun makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting kag natun-an nila ini nga taktik agud makasurvive o kun mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kag bisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, ukon patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold ukon nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ang biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema ukon inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta. Tatak RMN. Ang oras alas 6:44 sang aga. Mga karadyuman, hello everyone. Si Radyuman Novi Guasoja, broadcast journalist kag taxpayer. Nagapahanumdom sa inyo tanan, avoid the rush, file and pay your 2023 annual income tax return on or before April 15, 2024 using the BIR's e-services or at any authorized agent bank or BIR collection officer nearest you. Tandaan, sa tamang buwis, pag-asensoy, mabilis. RMN News Negosyo. Nagnubo ang numero sa mga wala sang trabaho nga Pinoy samtang nagtaas naman ang numero sa may trabaho sa bulan sa Pebrero. Ini ang bangod sa pagsaka sa demand sa labor force sa rason nga nagbukas ng klase kag nagsugod ang harvest season. Suno kay Philippine Statistics Authority Chief kag National Statistician Claire Dienesmapa ang numero sa jobless person nga nagaidan 15 ka pasaka ang nagdubo sang 1.80 million sa Pebrero nagikan sa 2.15 million sang Enero. Sa bayluhan ay $1 subong adlaw sa US dollars 56 pesos and 55 centavos, sa Hong Kong dollar 7 pesos and 22 centavos, sa Singaporean dollar 41 pesos and 79 centavos, kaysa Saudi Arabian rial 15 pesos and 8 centavos. Ang balita sa negosyo, dulong naman sa inyo sang Super Fiber, the fast-acting colon cleansing products ng Life Extension Philippines. Sinom ka isa lang kasasyentis paniapon para pagkaaga, mahumok ang pagpagwas ang higo sa lawas, likaw sa constipation, hemorrhoids, kagang risgo ninyo sa colon kag rectal cancer. Super Fiber sang Life Extension Philippines. RMN News Sports. Ang balita sa inampang dulong sang Life Extension Vitamin D3 sa knee pain, back pain, muscle pain, osteoporosis kag iban pa, mag Life Extension Vitamin D3 ka na. Hindi na makampang sa katapusan nga tatlo kahampang sa regular season si Giannis Antetokounmpo matapos nagsuprer sang calf strain. Inangin konfirmar sang Milwaukee Bucks si Antetokounmpo ang nagwa sa court matapos ang non-contact injury sa ila kadalagan batok sa Boston. Sa Fisher Bukon Fisher Forum, ang 29-anyos nga na NBA MVP ang nagpaidalom sa MRI scan kung sa diin na ibaluan nga may strain sa iya wala nga batiis. Sa nagligan nga bulan, wala man ini nakamtang bangod nagbanog ang iya Achilles. Ang Milwaukee ang nagapangadwa sa Eastern Conference nga may 48-31 record kaya nagatuyo nga makuha ang second seed para sa playoffs sa Eastern Conference. Ang balita sa inampang dulong sang Life Extension Vitamin D3. Malikawan tang makamamatay nga stroke ag heart attack kung kita may mataas nga Vitamin D3 level sa dugo. Gani ugali ang pag-inom adlaw-adlaw sang Life Extension Vitamin D3. RMN News Entertainment. Madamo naman ang nag-speculate nga nagbalikan na inasanday Dominic Roque kag Bea Alonso. Ini matapos nga nanotisiran sa netizens nga ang phone lock screen ni Dominic amo ang picture ni Bea nga nagasuksok sang white top
upod sa iya ido. Basi dugay naman ni. Sa Instagram gin-share man ni Dom ang pila sa mga random travel snaps nga kuha niya lakip na diri ang ido ni Bea nga si Walter sa nagligad nga sa nagligad nagwa man ang huring-huring nga nagbalikanay sila sa nakita sa netizens nga may ginasuksok nga singsing si Bea. Magluwas pa diri masamiman nga ginalike ni Dominic ang mga post ni Bea. Sanday Bea kag Dominic anangin magkarelasyon sa sulod sa 3 ka tuig. Sa July 2023 gin-reveal sa duha nga engaged na sila apang sa Pebrero 11 subong nga tuig formal nila nga ginanunsyo ang ila pagbulaganay. Ang balita sa entertainment dulong naman sang Evergreen Herbal Capsule. Ako gali si Sandra, isa ka call center agent. Ang trabaho ko pulaw kag kaluya gid sang pamatsyago. Pero sugod sang nagtumal ako sang Evergreen Herbal Capsule, kanami na sang pamatsyag ko kag kapag sick na sang lawas ko bisan permi kulang ang tulog ko. Gani sa mga call center agent nga pareho ko, try nyo man ang pag-inom sang Evergreen Herbal Capsule kay effective gid. Gikan sa Extra. Wow! Balita! Nagakabala-kabala nga mag-leave ang imo mga kaupod sa trabaho kag magsalo sang iyo o kunsang inyo obligasyon. Inatinguan mo man bala nga punggan ini agud nga hindi madayon. Sa Hubei Province sa China, isa ka babae ang ginakusaran nga nagtuyo nga mag-terminate sa pagbusong sa iya kaupod sa trabaho pinagi sa paghilo sa iya tubig agud lamang nga hindi maka maternity leave. Natukiban ini isang babae sa nanotisyan nga daw may lain siya sa iya ginainom nga tubig apisar lain-lain ang ginakuhaan sini. Bangod sini nagdesisyon ini nga mag-imbestigar. Isa sa mga abyan sini naglahog nga base mayara sang nagatuyo nga maghilo sa iya. Kani gingamit niya ang iya tablet agud i-video ang iya desk kag kun may magpalapit diri. Diri niya nadakpan ang isa sa mga colleagues nga nagabubo sang powder-like substance sa iya water bottle. Ginrason sang iya upod sa trabaho hindi niya masarangan ang extra workload sa tiyon nga mag-avail sa maternity leave ang biktima. Itang kuloy. Wapo kay mo. Ya kun di ni kada halin kada kun di mo gusto magubra. Ano mo na yung mabusong ang tao? Ang aton nga extra wow balita, dulong sa inyo, sang tubig ni Boss Idol, ang tubig nga may kabuhi, the living water. Damo na subong water, may purified, may mineral, may distilled. May holy water pa. Pero subong ginapakilala ni Boss Idol, pie water. Sa panahon nga grabing init, kinanglan sang lawas tang hydration, agud hindi kita maduktan sang balatian, dala sang dehydration. Likawan ang risgo sang heart attack, stroke kag iban pa. We need to drink the right water. Sanaan danta nga mga distilled kag purified water laban sa usik kay wala health benefit. Amo na nga nagabutod ang aton tiyan tapos inom sang tubig kay dugay-dugay nga mag-absorb sa lawas kag dugay-dugay kinabusisaw kita bangon sang iya big molecules luwas nga acidic pa. Ang right water mo ang pie water. Bangod smaller molecules, wala usik, hindi mo sagad pangihi agud makuha tagid ang health benefits ng tubig. Pie water, makabulig sa nagkalain-lain nga health issues mo. Wala konflikto sa bulong mo. Sa bilo, ginapanami pagid ang absorption sang bulong o kon maintenance mo. Japan Technology, kag-validated sang UP Research, nga ang pie water, bastante sa electrolytes nga nagapayo sa lawas mo. Pie water, the right water. Hindi pagbaliwala ang tubig, kay mas damo ang imnanayta sa tubig, kung ikumpara sa kadamuon nga bulong nga ginainom mo. Gani, panuguting ang tubig daw sa bulong mo. Bakal na sa Zerudo Commercial Complex. O kung magtawag sa telepono 0933-874-9968. 0933-874-9968. Nag-agree giman ko nga smaller molecules giman sa Boss Idol. Sa una ka tatlo ko mangihi kon kagaon, subong ka isa na giman. Kaisa na lang. Kag pwede mo pa ma-hold hasta nga makabugtaw ka na. Kag daw notice mo wala ka urge mangihi. Gani. Why ka urge? May liyon ka, pero hindi siling feeling mo daw masumpit. Kag daw ka mag-an, do ka mag-an bala sa tiyan. Gin compare ko sila 1 week ka muna, tapos 1 week distilled water. Sa distilled water, dugi-dugay ka, kung naman mo inom, mangihikagid. Aria, wala ka urge, mangihik, butang balon, na-absorb gid sang lawas. Gintistingan ko ang isagid bala iya kalitro. Huwag ko man sila nga isa kalitro, ubuson ko gina yun ah. Dugay pa man, mga siguro sa sulod sang isa ka oras, naubos kong isa kalitro, radyo manuvi. Normally sina, mangihik ko na dayon. Pero
daw nangihiko after 3 hours. Oo, oh, kag daw wala pa sang siling dumasumpit. Oo, dumasumpit kibla. So lain di man ah. Iba pa rin ang hapon. Ha, pakal ka mo ha, pay water. Tatak RMN. Oras alas 6:53 sa aga. Subong aga siguro do tamaan gid ni ang LGU sa dumanggas. Nga way ka mo inyo iya naghambal. Yung pa interview ka mo din. Ita mo way pagani tamaan no. Ang harapang boss idol kag BJ Biron sa Straight to the Point. Pero ito giyanta ka anay kay Radyo Man Eric. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyo Man Novi Malyon Guaso. Radyo Man Regan Sugabo Arlos. Tatak RMN. Narito ra ang KBP Golden Dove Best Public Affairs Program. Nina Novi Guaso at Regan Arlos. Straight to the Point. Good morning and welcome sa RMN Straight to the Point, Boss Idol. Mayang aga, Radyo Manovi. Good morning sa mga suki naton Biyernes na April 12, 2024. Yaring aton nga mga balita, subong adlaw, Rodrigo Duterte strikes again. After nga nag-tistok sila, guro, nagliligad, may nagpatunga, subong hataw naman. So, nagligad ang akig niya kay ipadakop siya sa ICC. Subong akig niya naman kay ipadakop si Kibuloy. Actually, nga hataw ni Presidente Duterte, nakita ko Radyo Manovi online, hataw na ni tanan sa mga tao ni Presidente Duterte ligad. Kagkaisog sa iya magambal, subong ang military niya, hindi imo. Siguro ba si kunatansar niya na, ngayagi man ang military? May naga... Ikabalo naman kamo kung ano ka vital sa survival sa presidency. Ang support sa imo sang militar. Eh, isa na sa manakita nato, may nagaginuwa na, ito blangin muno ko sa imo. Nga, ang isa sa mga nagpagwa ko no sining report nga ni San Pideya, taga Capiz. Nagligad nga adlaw or kahapon, Radyo Manovi, nalantaw ko ang vlog ni Attorney Harry Roque. Parihugid sa nagaginuwa man nga mga vlog subong kag mga issue sa social media. Then si Presidente